Mga ka-K5 ang barangay Tanod, isa sa mga nagapabilin sang kaninong kakatawhay sa ilang barangay ay gali nagaintraman sa iligal nga droga baw kaangay diri sa sitwasyon sa isa ka barangay Tanod nadakpan sa ginpatikayon nga drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit. Yaring detalye sa katong balita. Hosto na lang nga magibi apang wala man sang luha ang barangay Tanod nga ini nga si alias Amay 51 anyos matapos madakpan sa drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sa barangay San Jose Arevalo pasado oras 10 ng gabi Oktubre 16. Ang subject mo si alias Amay 51 anyos residente sa barangay Halando ni Wilson City proper sa diin na baklan sa isa ka plastic sa ang ginapatian sa bu gamit ang 7,000 pesos nga bypass money suno sa CDEU. Na-recover dugang sa iya ang sampagit ka mga plastic sang illegal nga droga. Nagabugat sa 25 gramos ang shabu kag 110,000 pesos ang market value. Base sa duha ka semana nga monitoring sang pulis sa iya kung kaisa nagatransaksyon ini malapit sa simbahan. Actually nabaklan sa naton sa isa ka bypass item is amounting to 7,000 and then pulo pagid ka mga sasi sa posisyon niya. Dugang pasang subject mga ka-K5 kumpirma man niya nga kaagi sa baligya sa kilid ng sa simbahan sa Barangay sa Bonifacio City proper kag posible isa ini sa plano sa Ginoo nga ihilway sa malain nga buruhaton. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.